kita agon magsugid nga si Jesus ang dalan sa pagpaubos aton himuon ang buluhaton matag adlaw. Tagna natuman di pamigaran nga si Jesus nagluwas tungod sa gugma kabuhig ginhatag aton ibantala. Nabasad sa Biblia tutok ta sa misyon tubtob sa iyang pagpahayag. Trumpeta magatingog, langit magatayog, yari na ang harita nga mahimayaon kag may katungganan malipayon gid nga adlaw. Ipangamuyo ta ang uling ulan nga may pag-isa kag magtindog sa pagpahibalo sa ubos nga katawhan nga siyang Diyos, Diyos sa tanang Diyos hangay nga dayawon ta. Katingalahan makita kung ang Espiritu magiya kung magbabilin ta. Nabasad sa Biblia tutok ta sa misyon tugtog sa iyang pagpahayag. Trumpeta magatingog, langit magatayog, yari na ang harita nga mahimayaon kag may katungganan malipayon gid nga adlaw. Napasad sa Biblia tutok ta sa misyon tugtog sa iyang